Shooting incident sa banwasang Santa Barbara, Iloilo kahapon ginalantaw. Posible may kaangtanan sa Eira Fabiaña murder case sa banwasang Pavia sa tuig 2019. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Tatlo na ka-Chief of Police sa banwasang Pavia kag apat ka IPPO Director sa probinsya sang Iloilo ang naglabay. Apang wala sa gihapon na sulbar ang kamatayon sang 22 anyos nga si Eira Jane Fabiaña. Hulyo sang tuig 2019 sang ining nasapuan patay sa sulod sang iyang kwarto sa barangay Purok 4 Pavia. Matapos ang nagluntad nga shooting incident kahapon sa barangay Bulong, Oeste, Santa Barbara, sa diing ginapahayag target sa engineer Eva Bidonia, liwat nga nagtuhaw ang ngalan ni Fabiaña. Sa investigasyon sang kapulisan, isa sa ginatumod anggulo amo nga mahimo-himata ni Bidonia si Fabiaña kag posible nga may kahilabdanan ng shooting incident kahapon sa kaso ni Fabiaña. Pwede na naton nga ma-consider nga isa lang sa mga link, pero we will conduct an in-depth investigation, ma'am, kay this is a sensational case nga para we will find out. Padayon ang pagkuha sa mga ebidensya agud matumod ang duha ka suspek nga sakay sa motorsiklo nga nagtiro sa service vehicle sang DPWH sa diin sakay si Engineer Bidonia kag driver nga si Rogelio Cirilo Jr. Sa CCTV footage nga nakuha sang kapulisan, makita nga hungol nga gintuparan sa motorsiklo sa mga suspek ang pick-up nga ginasakyan ni Engineer Bidonia kag ginpaarakan ini sang tiro. Wala pagid amo lang na ang mga CCTV footages nga nakuha naton ang sa motor lang gid kag ang sa as to the suspects. Tigdo wala gid, ma'am, kay miski plate number wala dito sa motor. Nagalaom ang kapulisan nga makahatag ini sang kasanagan sa murder case ni Fabiaña. Lakip na ang katuyuan sang shooting incident kay Engineer Bidonia. Upod kay Hans Tiserto, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.